Siyam katuig nga bata sa Sipalay City, Negros Occidental nasalbar sang Jutayan lang malumos sa naligo nga nag-aisahanon sa baybay sa Sipalay. Yaring balita ang atong gintutukan, exclusive. Wait lang. Ginhingagaw dala sa infirmary ang siyam katuig nga bata matapos nga na-rescue sang natalupangdan nga nagautaw-utaw sa baybayon sa Sipalay, Negros Occidental. Ginkilalang biktima kay alias Jenny June. Nagabanta ini sa iya amay nga confined sa infirmary sa nakita nga malapit ini sa baybay gani nagganyat nga maligo. Siya gabantay. Pero niya na ginadala diri mo. Wala na kami tapos ang bata ayo na nga arada dira lang kuno sa iya. Kaya ay mabantay sa iya. Maswerte na lang ang may nakalabay nga lalaki kang nakita ang kamot sini nga nagapangayo sang bulig. Ko na gitom siyang bata, gitom sa nang iyat yan, habok ni siya. Titawo na iya, kinanglang bululigan ginaya mo. Palaligban karon sa mga ginikanan, bangod ang bata nga kuntaning mabantay sa amay nga magpaayo matapos nga ginatake sang hapo, gindalaman sa ospital. Agon masiguro nga hilway ini sa katalagman matapos nga na-rescue. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.